Kag sa number 1, sa Bacolod City, isa ka senior citizen ang gintabangan kaina samtang nagapila sa payout sang ayuda. Masobra sa 3,000 ka mga tricycle drivers ang nagbaton sang ayuda subong nga adlaw. May report si Richard Caballero. Ginsuguran kay inasang aga ang 3 ka adlaw nga payout sang assistance to individuals in crisis situations sang DSWD para sa malapit 10,000 ka mga tricycle drivers sa Bacolod City. Ang kada driver ang nagbaton sang 5,000 pesos bilang bulig sa padayon nga pagtimbuok sang presyo sang gatong. Samtang kadam-an nagapasalamat ka may idugang sila sang pagpatughong, ang 79 anyos naman nga si Tatay Eduardo Alib gamiton ang ayuda para sa pagbakal sang iya nga bulong. Ini matapos nga gintabangan siya sang emergency team, bangod ginhapo ini samtang nagapila sang ayuda sa isa ka mall. Bang waiting mo ang salig bang siyang bisita sa akin sa doktor na ito magdakat, mapump na ko. 2 ka pump ka magpanebulizer. Kasi ang si niya paniganan naman sa mga emerensya ko. Ano mo tayo ang 5,000 na makuha mo? Sa pagkaon kag sa bulon. Gilayon man siya nga gintatap sang emergency team. Panamuagan nila sa mga driver, agud malikawan ang mga insidente, magdalagid sang tubig kag dapat nakakaon na antes magpila. So asa magkadto sa mga venue, especially sa mga init kat tama, so balon sa tubig kag dapat nakakaon na sila. Basta sila mag-hypo sila bla, no? And dito pangayo or either mag-collapse sila during the pila sila. Dalan sa tubig permit. Isa sa mga nagalinya sa Bacolod City College agud makabaton sang ayuda amo ang 68 anyos nga driver sang Vista Alegre nga si Carlito Ababaw. May duwa siya kaapo nga ginahatagan balon adlaw-adlaw, gani kulang gid ang 200 pesos niya nga ginapauli gikan sa biyahe. Pila ginaplita mo sila? 100 ang ila balon. Kada isa. Kada hindi kayo 50 lang na. Pagkapo na mapulit sila mangayo naman sila. Di ko 200 lang mapuli mo, ano mabilis sila? When po balik iti may ginatago ko yung kwarta nga may ginatago ko kuya. Nga daw ang mga sobra bla, ginatago ko nila. Kasi wala mo ko gabisyo, wala mo ko siriyo, wala mo ko ano. Siyempre makatipid ko niya. Pero kung ginansahan ko may mga bisyo, hindi sila katipid. Kulang. Dako na nga bulig agud makapiyan-piyan sa inugbakal gasolina ang among nga kantidad suno sa mga driver. Para kay Jo Marie Aspera, masarangan pa man niya nga buhion ang iya 6 ka mga kabataan apisar nga dako na gid kaayo ang iya gasto sa gatong. Ginapas-an niya ang 3,600 pesos nga balayran kada bulan para sa iya ginabiyahe nga motor. Mapuli mo ko lang dito daw. Sa ano mo kabata? Sa pinay-gado nga pangabuhi, makaigo naman. Hindi lang mangandom dako, itiway man tamimo. Anong ta na kaya muna yung Pilipinas? Masobra 3,000 ka mga driver ang tigayon na nga nakabaton sa ngila ayuda sini nga adlaw. Madasig man nga nahatagan solusyon ang mga concern sa mga driver bangod sa help desk nga ginpahamtang sa tagsa ka venue. If wala gida sila sa listangan na tanan-tanan, we have a centralized nga help desk sa government center para i-bring up nilang ilang concern dito, no? So ready lang sila with the requirements na ilagin submit previously if naka-submit sila, no? And then third, there were those nga kakaskid sa DSWD ang names because they're not from Bacolod. So basic. Magapadayon ang payout sa mga tricycle drivers tubtub sa Biyernes, Abril 10. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.